Sa Good Vibes, may 31 ka mga na-hire on the spot sa Labor Day Job Fair sa Department of Labor and Employment upod ang Peso Bacolod sa SM City, Kaina. By declaring the 122nd Labor Day Job Fair. Ginpilahan sa mga job seekers ang 122nd Labor Day Job Fair sa paglaom nga makakita sang trabaho. Ang ini nga job seeker nga taga Bacolod isa sa mga nag-apply trabaho bilang sales lady. So inang may ara ka work subong? Wala. So ano gin-applyan mo, call center or sales lady sa mall. So nakahatag ka na? Nakahatag ka na application? Wala pa, manusulod ka pa lang? Ay, okay. So ano do positive ka nga tani makakita ka na obra? Suno kay Carmela Abeliar, ang head sa Department of Labor and Employment sa Negros Occidental, ang probinsya isa lamang sa 6 ka mga venue sa bilog nga Western Visayas. Una iningation bangod sa tuanay, balot-balot ang pagpatigayon sang Labor Day Job Fair sa Iloilo. Pero karon kada probinsya ang nagsakdag sini sa tinutuyo nga mas mapalapit ang ini nga higayon sa mga nagapangita trabaho. But this time, ginawa na to widen the reach of yung mga job seekers naton through our job fair nga program. Ginatagaan kami sang opportunity nga mag-conduct. The mandatory na gid sa amon nga mag-conduct sang job fair each provincial offices. So we have from Negros, Bacolod, Negros, Aklan, Antique, Capiz, Iloilo, and even Guimaras. May ara kami subong nga job fair in May 1. Ang good news, as of 12 noon, may 31 ka mga na-hire on the spot suno sa Dole. 9,770 ang job vacancies sa amo nga job fair. Ang Negros Occidental ang may pinakamadamo naman nga nagpa-pre-register nga mga applicants, 2,532. Dalaman inis ang suporta sang Peso Bacolod suno sa Dole. Mataas subong ang employment rate sa rehiyon suno kay Abeliar, 96.4. 3.6 ang unemployment rate. Pero patag niya, nagalain-lain ini kada bulan. Nagasaka ang unemployment rate pagkatapos ang graduation, bangod mas nagadamo ang job seekers dala sang pag-graduate sa mga estudyante. Magluwas naman sa job fair, may mga government services nga gintanyag sa publiko kaangay sang serbisyo gikan sa SSS, PhilHealth, BIR, Pag-ibig, Philippine Statistics Office kag iban pa nga ahensya sang gobyerno.